Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat pinason sa mabunggo ang isa ka pick-up sa emergency room sa ospital. Olivia Yenson nag-file sa reklamo batok sa apat niya ka mga kabataan. Army pilasod matapos ang tiro sa makapila ka beses. Pag-release ng consolation prizes sa Mascara Festival na delay. Dialogo sa tunga sang alkalde kag Yuhon Foundation ginaduso. Kag sa good vibes, isla sa San Carlos ang aton gibuton sa tripping ni Ruming kag student leader nga nagbulig sa pagtundo sa mga kabataan sa kaumahan sa Baganihan. Inaktanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang weather disturbance nga nagapalapit sa PAR pero pagbubo sang ulan posible sa gihapon. Ang Visayas ang apektado sa gihapon sang easterly sukon hangin gikan sa Pacific Ocean. Sa masunod nga 24 oras mahimo makaapekto na sa Visayas ang shear line o kunang pagtabuay sa mabugnaw kag mainit nga hangin nga amo ang magadalasang ulan. Mangin magalumon ang kalangitan sa isla sang Negros nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Wala naman sang may nakita ang pag-asa nga weather disturbance nga nagapasulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, ginahandaan na sa karon sa Commission on Elections ang pagbalik sa voters registration. Sa Pebrero, liwat ka mag-resume ang voters registration sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria. Bukas ang talatapan sa COMELEC sa tanan nga luyag magparehistro, lakip na sa iban pagid nga mga naga-request angot ayhan sa pag-transfer o kung pag-update sa ilang nga records. Subong pa lang, nag-aabiso na ang COMELEC nga samtang temprano kag tawhay, kuhaon na ang higayon nga matawhay kag wala nagaginutok para sa among registration. Kabay na inis ang pagpanghanda sa COMELEC sunod sa kay Ananoria para sa 2025 midterm elections. To start registration again February until September this year. Okay, sa October, they're planning to schedule already the filing candidacy for the midterm election sa 2025. So, attorney na po na transfer of voters registration? Yes, tanan-tanan, subong. All kinds of transactions, subong. Patigay mo na niya po attorney sa mga malls natin or sa mga office? May ara, kami guidelines na previously, I think, gina-encourage na namon nga dira. So, hopefully, may mga madayon na nga sa mga malls, sa mga bago naman yung mga areas. Sa number 8, nagsaka sa 107 ang nasamaran sang palupok sa Negros Occidental kag Bacolod City. Sa report sa Provincial Health Office humaling December 21 tubtub January 5, 98 ang nasamaran bangod sang palupok. Ang syudad sang Bago ang may pinakamataas nga na-record, 15 cases kag nagasunod naman ang Kabankalan, 13 cases. 71 sa 98 cases mga blast o burn injuries nga wala sang amputation. Ang Bacolod City naman may siyam ka mga kaso sang fireworks-related injuries. Apat ang kabilugan nga na-admit sa ospital gikan sa mga kaso sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa number 7, babae pilason matapos gintiro sang iya utod nga lalaki. Natabo ang pagpaniro sa Purok Bakiki, Barangay Balayag Manok, Bacong Negros Oriental, Biyerkules ang gabi. Ang biktima ang gikilala kay alias Feli, 48 anyos, kag ini siya ang gintiro sa iya butkon sang iya nga utod nga lalaki nga si Theodoro. Sunod sa PNP, magkaingod balay lang man ang duha pero may madugay na nga inaway sa duta. Ginabulong sa karon sa ospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang suspect. Sa number 6, Army pilason matapos nga matiruhan, duha ka sibilyan pilason man.
Yan ang nasa estable nga kondisyon ng Army matapos magluntad ang pagpaniro sa Purok San Roque, Barangay Handumanan, pasado las 12 sang kaagahon kahapon. Ang mga biktima ginkilala kay Jasper Romas Gansha, 34 anyos, na assign sa 8th Scout Ranger Camp Ranao, Lanao del Sur sa Marawi City. Pilason man iya o kanang iya nga nobya nga ginkilala sa kay Meryl Tuvilla, 24 anyos, kagang amay sini nga si Chodoro Tuvilla, 71 anyos. Sunod sa kay Pulisa Captain Lilani Laguting, ang station commander sa Bacolod City Police Station 10, nagkadto sa balay sang iya nga nobya si Gansha bangod nga birthday sang iya amay. Nagwang amay agud magbakal kung tani sang sigarilyo. Namangkot siya sa 3 ka mga lalaki, kundi in makabakal sang sigarilyo. Apang nagluntad ang komosyon, tubtub nga ang isa sa mga suspect nagkuha sang pusil. Nakita sang Army nga nagkuha sang armas ang isa sa mga suspect, kag gilayon man ini nagkuha sang iyang service firearm, kag nagluntad ang pagpinukutay, tubtub nga natiruhan ang biktima sa tiyan. Nakaagom sa pila sang nobya sang biktima kag iya amay. Nagkuha sa lugar sang insidente ang 11 ka mga basiyo kag isa ka bala sang caliber 45 pistol. May persons of interest ng PNP sa natabo nga pagpaniro. Sa number 5, may duwa ka mga kaso sang vote buying na usisa sa karon ang Provincial Comelec. Samtang ginlift na ang order of suspension of proclamation sa Banwa sang Ibi Magalona para sa isa ka barangay kagawad. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor END Ananoria, December 15 nag-abot ang order sa paglift sa suspension of proclamation sa nagdaog nga barangay kagawad sang Tabigi sa Ibi Magalona nga si Jose Rio Bisagar. December 16 sunod sa Comelec nga tigayon ang proclamation ni Bisagar. Ang suspension sunod sa kay Ananoria may angot sa premature campaigning bato kay Bisagar. Klaro rin Ananoria na lift man ang suspension magapabilin sa gihapon ang reklamo batok sa kagawad. Samtang ginapa-imbestigaran sang Law Department kay Ananoria ang duha ka separado nga kaso sang vote buying. Wala naging patpati Ananoria ang detalye sa kaso labi na nga siya ang magausisa. Nagapaabot siya nga magadugang pagid ang mga kaso. Two nga nanaog na from Law Department nga investigating right now. So di makuha-comment pero mga vote buying ay pending sa akong office. May to say, gin-advisean ka na, sir? Under investigation na sila. 2. Duha pa lang. Pero hindi I'm mo expecting more kay Dokadamo to sang na-file tas ang last election. Pero hindi mo ma-qualify kung vote buying siya or premature campaign. Kontrabigay. Kontrabigay. Yes. 2 separate cases, sir? Yes, two different persons. Hindi na ko kaano kay under ako ga-investigate. Pero may duha na nga nanao. Kaya I'm expecting more. Damo pang nanao. Meaning to say, i-investigate mo for possible filing of Yes. case. For preliminary investigation. Sa number 4, wala anay sang demolisyon nga ipatuman sa pagsugod sa development projects ang SM sa Manukan Country. Sa Enero 15, plano sang SM Prime Holdings Incorporated nga suguran na ang pagpangudal sa Vendors Plaza sa kilid sa Manukan Country. Pero sa meeting upod kay Mayor Albi Benitez kag punong barangay Eli Alcantara sa Barangay 12, nagpasalig ang SM nga wala anay sang demolisyon agud matagaan sang panahon nga makapangita sang masayluhan nga ilistaran ang may 140 ka mga pamilya nga apektado sang development project sa Manukan. Suno kay Alcantara, nagpasalig man ang alkalde nga mangita sang balaklon nga lote sa Barangay Vista Alegre para mangin duga nga relocation area para sa mga qualified sa relocation program. Sa records ng Bacolod Housing Authority, masobra 30 lang ang na-qualify, bangod ang iba na tagaan-anay isang relocation area kag ang kalabanan mga sharers kag renters. So magpababa tag 10 years ang relocation sa may Rio do yan sa property. Okay. Ang Draman sa Vista Alegre. mga sa 10 hectares to ang black road ni Mayor. So research mo samtang magayo sa SM nya tang wala pa mga process pa. So hindi lang na itandugon. Ang una wala na may vendors. Okay. Vendors sa mga bulan na. Sa number 3,
Olivia Yanson nag-file sang kaso batok sa iya apat ka mga kabataan bangon iya ginaligar nga ilagin falsify ang deed of extrajudicial settlement sang iya nagtaliwan nga bana. Personal nga nagpadulong sa korte kay inasang aga si Olivia Yanson, ang matriarch o kun ang pamuno sa pamilya nga nagapanag-iya sa pinakadako nga bus company sa Pilipinas. Ginupdan siya sang iya abogado nga si Norman Goles para mag-file sang nullification sang deed of extrajudicial settlement o kun EJS sa mga propiedad sang iya nagtaliwan nga mister nga si Ricardo Yanson. Ginaligar nila nga may mga ginpangdugang sa EJS ang amay nga si Ricardo ang apat niya ka mga kabataan. Suno sa iya abogado, ini para hindi na magamit pa sang apat ang mga dokumento para ipakita nga hindi na interesado ang iloy sa mga propiedad nila, pati na sa shares of stocks sa mga korporasyon sang pamilya Yanson. Mensahe naman ni OVY sa iya apat ka mga kabataan, magpauli sila diri sa Pilipinas kag atubangon ng ilang reklamo batok sa iya. Dugang pa niya, hindi niya makuha ang mapatawad ang iya nga mga anak kay seryoso nga bagay ang nahimo nila sa iya. Hindi na siya ruyag pa makigsugilanon sa ila. Si OVY nagapanindugan nga siya sa gihapon ang nagapanag-iya sang 50% sang Yanson Group of Companies. What we want for this particular case, what we were asking the court to do is to declare the extrajudicial settlement documents as null and void, and to enjoin the defendants from further using them. As stated earlier, defendants have been using and or citing these EJS documents as basis for their claim that Mrs. Yanson has already relinquished her shares, and worse, they've been citing and using these falsified documents as basis for their various criminal complaints that have been filed against Mrs. Yanson. Mapauli lang sila dito at areglamo nila ang ila ginareklamo sa akon. Patawaron mo sila? Hindi. Hindi ko mapatawad sa ila kaya ang umuran nila sa akon, lagi sa akon is very serious. Bagay ila na dumdumon nga nanay ako. Wala na siya diskributan kung wala ako. So dapat na istorya sila sa inyo? Hindi man ako mag-istorya sa ila. Kaya daw na dula ang trust ko sa ila. Sa number 2, dialog sa tunga sang alkalde kag Bacolod Home Foundation ang ginaduso bangod sang delay sa paghatag sang mga consolation prize sa Mascara Festival. Natingala si Councilor Jason Villarosa ang pamuno ng Committee on Tourism sang Konseho kung nga asinila nga Disyembre 29 nahatag ang nabilin nga 20,000 pesos nga kabahing sang tig 100,000 pesos nga consolation prize sa 7 ka mga barangay nga nagpasakop sa Mascara Festival, Street Dancing and Arena Competition sang Oktubre. Gani luyag niya nga magdialogo pod kay Mayor Albi Benitez kag pamunuan sa Bacolod Home Foundation nga amo ang nagdumala sang tuigan nga kahiwatan. Masobra man duha ka bulan antes na baton sang kabarangayan ang ginpasalig nga premyo. Nalakip sa mga barangay nga natagaan sang consolation prize ang Barangay 21, 34, 40, Barangay Kabug, Mansilingan kag Vista Alegre. Or do ka katingalahan lang na asubong lang release, but of course ilang taon man na naton i-distoryahon man na naton si Mayor Albi with regards to this kung ano nga asubong lang, and we will have a dialogue as well, no? Iayon ta si Mayor nga mag-dialogue with the Home Foundation para at least may masanagan man ang City Council naton and ang pumuluyo sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Apat ang pilaso na nakipiling 3 ka mga hospital staff matapos mabungguan sa isa ka pick-up ang emergency room sa isa ka ospital. Temporaryo nga gitabunan anay isang plywood ang nawasak nga dingding kag portahan sa emergency room sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Ini matapos mabungguan sa pick-up nga ginamaneho sang dialysis patient ang ospital Huwebes sang hapon.
Nadala sa man sa pick-up ang isa ka nurse nga babae, clinical aide, medical orderly, kag isa pa ka pasyente sa ospital. Silang na-admit sa ospital bangod sang naagom nga mga pilas kag injury. Sunod sa pamunuan sa ospital, nakaluwas ang driver sang pick-up nga sadto nagbatsyag sang paglingin sang ulo antes natabo ang insidente. Siya ang nagpadulong sa ospital para magpaidalom sa hemodialysis session. Nagwa nga una niya nga naisulan ang kaiping nga OPD room antes nagrekta bunggo sa ER. Panugyan naman ni Police Major Armelin Vargas sa mga motorista nga may ginabatsyag nga balatian nga kung mahimo magpa-drive o kung mag-hire na lamang sang caregiver agud mapaiway ang kasubong nga hitabo. Kagyari naman ang pagpabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Libutunta ang isa ka isla sa San Carlos City. May matahog na baybayon, may kalubihan, kag may barato nga mga tululugan. Homestay kung tawgon ini. Sa 700 pesos, pwede ka maka-overnight diri kag good fortuna. Pwede malibot ang bilog nga isla sa sulod sang pila lamang ka oras. Aton inilagawan buwas sa tripping ni Rumeng. Kag anay student leader, ginpangunahan ang pagpabaskog sang literacy campaign sa mga kabataan sa kaumahan. Upod sa mga partner stakeholders ang natukod nga foundation, nabuligan Manila ang mga pamilya nga nahalitan sang kalamidad sa probinsya. Aton siya kilalahon sa Baganihan. Barb kung tawon nila, Barb, ang ini nga isla, it's Little Siargao sa Northern Negros. Daw nagdamo na gidning no ang Little Siargao here in Negros. Mahinigaran na yan, magaling sa San Carlos, but di siya, Barb, balibot mo siya in Tilacars. Island din siya, separate sa... Kagkataho. Yes. Kagamit itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negros Hanom. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!